Sa number 5, kantanan sa iligal nga droga, isa sa mga ginalantaw nga anggulo sa pagtiro sa babayi sa gwa sang NODJ. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel James Latayon Jr., ang hepe sang Bago PNP, nga isa sa mga anggulo nga ila ginalantaw sa kamatayon sa isa ka babayi nga gintiro sa gwa sa Negros Occidental District Jail amo ang iligal nga droga. Sang Sabado, Hunyo 6, nagbisita sa iya live-in partner sa NODJ nga yara sa Purok Province, Barangay Tabunan sa Bago City, ang biktima nga si alias Luela, 41 anyos, taga Barangay 2 sa Manapla. Mga pasado las 4 sang hapon, bag-o langgit na kagwa ang biktima upod ang iya duha ka mga abyan nga pareho taga Manapla kag sila ang nagsakay sa tricycle nga ila ginrentahan. Apang sa manughali na sila, may isa ka persona nga nakasakay sa motorsiklo ang nagtiro sa biktima sa guya. Pareho nga naka-bonnet ang angkas kag driver sang motor. Nakuha sa crime scene ang isa ka empty shells, ang 45 pistol kag isa ka slug. Sunod sa hepe na priso bangod sa kaso nga iligal nga droga ang partner sang biktima sang 2019. Apang nakagwa sang 2021 matapos maka-avail sang plea bargaining agreement. Kag liwat naman nga nadakpan sang 2025. May isang live-in partner nga is drug personality. And may natakpan man gali sang una nga ginatudlo, siya man ang ginakuhanan before. Ang gintiro siya ang sourcer? Oo, ma'am. Aside sa drug, sir, wala naman gid iban nga ginalantaw, sir, no? So far, kung is amo pa lang, kay may mga threat man siya. May mga threat nga ginapakita nga from other drug personality.